Gibuhat nga unfair ni Police Regional Office 6 o PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki ang nanginpahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga pinakadako nga crime group sa bugos nga Pilipinas ang Philippine National Police. Make a statement that the PNP itself is organized crime groups. Suno kay Wangki, wala sila sa may nakita nga mga nagakatabo nga sindikato sa organisasyon kag wala sang ebidensya si Espinido tuhoy sa iya nangin pahayag. Samtang gindugang man sini nga professional ang kapulisan kag manamo na sa ila ang nagsakripisyo sang ila kabuhi bangod sa pagpanikasog nga mapabilin ang katawhay sang komunidad, ilabi na ang kampanya batok sa iligal nga droga kag iban pa nga krimen. Okay lang tani kung nag-PNP siya para ang balon nga medyo credible. Siya din ang mga assignments niya, di ba? He not even reach the but anyway, pasama lang natin the shipping statement kaya it's unfair to everyone. Kaya ang ginaambal niya diri way man kita siya nakita nga mga sindikato diri sa aton ang aton nga PNP diri, we are all professionals kag makita nyo naman kung paano ang pagtrabaho sang aton nga mga kapulisan diri, especially ang pakigbato naton sa illegal drugs, di ba? Ang iban nga mga kapulisan naton they are even risking their lives, some even lost their lives because of this because of our fight against illegal drugs kag iban pang krimen. So I think it's unfair for Colonel Espinido to be saying that. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.